Sa number 3, Bacolod DSSD nagpatag nga wala sila sa maging kakas nga ngalan gikan sa master list sa mga magabaton sang ayuda bungod sang bagyo nga Tino. Ining ipatag sa piyak sa mga reklamo sa pila ka mga residente nga naapektuhan sa bagyo Tino nga wala nalakip sa listahan sa mga makabaton sang ayuda. Suno kay Richel Verde Prado Manga, ang head sang DSSD Bacolod, nga may mga kaso na nga ngalan sa mga nahalitan sa bagyo ang yara sa master list apang wala ini malakip sa payroll sang DSWD bangod sang pila ka mga rason. Suro kay Manga, ang DSWD National amo ang nagapatigayon sang cross-matching sa mga record kag may mga benepisyaryo nga ginatag bangod sang duplication, pareho nga family name, sala nga detalye, sala nga format sang birthday o kun ginatag bilang for compliance. Bangod sini, ginpatigayon liwat ang verification sa barangay agud masiguro ang impormasyon sa mga benepisyaryo. Ginpahayag man ni Manga nga para sa mga biktima nga wala nalakip sa listahan kag ma-validate, mag-request ang DSSD Bacolod nga malakip ini sa second batch sang payout. To those nga gahambal nga wala sila na upod, rest assured nga as long as na-validate nga totally damaged ka, really gid no, kay ga-insure gid kami ang totally damage maging included siya sa severely affected nga matagaan payout. So,